Nagpahanumdom ang Philippine Coast Guard o PCG Iloilo Station sa mga mangingisda sa mga coastal barangay kag town sa syudad kag probinsya sang Iloilo nga likawan nga magpalawod tion nga may bagyo. Suno kay PCG Iloilo Station Commander John Tarazona, wala gid nga pabaya sa pagpahanumdom ang ila talatapan sa paghatag sang advisory kag pagmonitor tion nga may bagyo agud nga masiguro ang safety sang tanan nga mga pumuluyo. Dugang paniya ginapangayulang nila nga magkooperar ang tanan ilabi pa subong nga mabatyagan ang epekto ni Bagyo Christine sa bugos nga Iloilo. Madumduman nga 8 ka mga mangingisda ang na-rescue matapos nga gin-report nga missing bangod nga ginpilit nga magpalawod. Bisan pa nga nag-issue sang gale warning ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa kag cancellation of trips ang PCG. Maswerte naman nga na-rescue ang 6 sa ila matapos nga masampay sa Masbate samtang na-rescue naman ang 2 matapos na agyan sang isa ka vessel nga nagapadulong sa Manila. Well, your Coast Guard Station Iloilo, hindi po kami nagpapabaya. Lagi po natin pinapaalalahanan yung mga kababayan natin, mga fisher folks natin na every time po na tigbagyo at tag-ulan ay pinagbabawalan po natin sila na magpalaot. Ito ay para din po sa kaligtasan ng bawat isa sa kanila. And then, ina-advise din po namin sila na para ma-update po sila is mag-subscribe po sila sa aming social media for the weather updates and sea travel advisory na ini-issue ng Philippine Coast Guard. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.